nga aga, no? Okay gid ako, Sir Art. Hopefully okay man ikaw. Okay gid ma'am, no? Pero silingkuhid lang mo ko kay Ma'am Janimhi kay ang the last time nga kita-anay kita itong may mga activities pakamukag programs diri sa Bacolod City nga at least may face-to-face, hindi virtual ang inyo presentation. Pag-igo ni COVID, siling ko daw, nagkalalipat ako ni sa maitsura sa mag-opdanan muna sa PhilHealth. Pero Ma'am Ario, gusto ko na ipa-explicar sa imo, ano ni siyang insurance program nga gina-offer sang PhilHealth man para sa mga college students, kag paano ini makabenepisyo, kag anong mahatag sini nga benepisyo sa mga students? Yes, Action Art, no? Ang aton sini nga PhilHealth ni baluan naton, ang tinutuyo gid sini is really to cover all Filipinos, and that would include even our students, most especially sa subong nga panahon nga yara kita, Sir Art, sa pandemya. Kadang aton sini nga mga estudyante amat-amat na, no, nga magabalik sa aton sini mga respective nga mga buluthuan para magpatigayon sa face-to-face classes. So ang aton sini nga PhilHealth, in collaboration of course sa aton sini nga Commission on Higher Education, kag sa aton sini nga Department of Health, may ara kita nga kasugtanan with them, no, nga kung sa diin ang aton sini nga mga estudyante nga mag-prefer or who will be allowed, no, nga mag-attend na sa aton sini nga limited face-to-face classes, ang siguro doon naton nga mayara sila sa health insurance coverage, no, sa aton sini sa PhilHealth para nga in the event, no, pangamuyo naton nga ipahilayo man sila, Sir Art, no, sa kung ano man nga katalagman again nga idulot sa COVID-19, may ara sila, Sir Art, nga coverage humalin sa aton sini nga PhilHealth. So amo na siya, Sir Art, ang purpose ko nga ginasiguro gid naton nga ang aton sini mga estudyante nga magapatigayon na sa face-to-face classes dapat rehistrado gid, no, or covered sa aton sini nga PhilHealth. Okay. So anong matabo sini since nga may muwa makamodera upod sa CHED, bali marehistro kinaglanon gid sa mga student, sino ang ma-facilitate sina, ano ang mga requirements sina, ma'am? Sa aton sini mga estudyante, Sir Art, no, may mga estudyante kitang ang edad nila below 20 years old and below. So sa polisiya sa aton sini nga PhilHealth, kung ang aton estudyante is 20 years old and below, pwede pa ni sila mangin dependent, no, sa aton sini nga mga ginikanan o sa ila sini nga mga ginikanan. So ang matabo sini, Sir Art, sa mga estudyante naton 20 years old and below, siguro lang naton nga ang ila sini ginikanan rehistrado sa aton sa PhilHealth na sila nga mga estudyante gin-declare as dependent sa ila sini nga PhilHealth. So again, sa mga estudyante nga ini, dapat ang ila sini ginikanan, Sir Art, ang magparehistro sa aton sa PhilHealth kag ideklara ang ila sini nga mga kabataan nga below 20 years old and below, no, sa aton sini nga PhilHealth. So ang igapagwa naton or iga-generate naton nga member data records ang iya sini nga ginikanan, amo na bali, Sir Art, ang maging proof, no, ng aton sining estudyante is indeed covered na sa aton sining PhilHealth by mere declaration sa iya as dependent sa iya sining member parent. Now on the other hand naman, sa mga estudyante naman naton, Sir Art, nga ila edad 21 years old and above na, so syempre nahibaluan naton, hindi na ni sila naton pwede ma-declare as our qualified dependent. So ang magrahon, Sir Art, dapat sila mismo ang magparehistro sa aton sa PhilHealth. So ano ang kinahanglanon, Sir Art? Ang kinahanglanon lang nila, kinahanglan nila mag-fill out sa aton sining PhilHealth member registration form o kunang PMRF na ginatawag naton. I-attach nila dira, Sir Art, ang kopya sang ila sining ID, no? Pamatuod nga sila estudyante, or kung hindi pa available ang ID, pwede man ang ilasin ang registration form pala, Sir Art, no? Okay. Kung na sila, enroll na sila. So i-attach na nila sa aton sininga PMRF kaupod man sang ila sininga birth certificate para ma-check man naton if indeed 21 years old and above na sila. Okay. So basically amo nang requirement natin, Sir Art. Pero gusto ko man i-emphasize, Sir Art, no, may mga estudyante kitang under the law, no, ang aton sininga mga kabataan 21 years old and above, gina-qualify man na naton sila whether they have the capacity to pay or wala sila sang kapasidad magbayad. Okay. Sa mga estudyante naton who have the capacity to pay,
syempre mabayad na sila, Sir Art, sa aton sila nga premium contribution. Ang aton nga polisiya naghahambal nga mabayad na sila sa minimum, no, na premium contribution natin sa PhilHealth. As of the moment, ang aton sila nga minimum nga contribution is 300 pesos kada bulan. Siyempre, Sir Art, may mga estudyante man kita yung may kapasidad na gid man magbayad, may mga estudyante gani who are even employed na, no, inang nag-eskwela for other courses, no, or masteral sila daabi or kakuha sila sa law or other courses. So ang iba na sa ila nag-gain naman, no, sang income. So they need also to pay for their premium contributions again under sa kategory nga na belong sila. Okay. So pero sa mga kabataan naman yan natin nga wala yung kapasidad magbayad sa aton sini nga premium contribution, meaning nakapasar ini sila sa assessment sa aton sini nga local social welfare officer nga based on the assessment financially incapable sila. So hindi man na sila magbayad, Sir Art, sa premium contribution sa aton sa PhilHealth. Kung amo gali ang benepisyo ni ma-avail mo lang kung number one, kung wala ka kapasidad nga magbayad, then mayara kita agency nga magadetermine dira kung indeed hindi ka ginman makasangkol o makasarang magbayad. Pero sa makasarang may obligasyon ka nga magbayad sang premium nga mo tong hambal mo nga 300. Now, yes. Anong benepisyo sini ma'am? Halimbawa, no, kundi makapa-insured ka na kay ti pareho estudyante, kung nag-eskwela na face-to-face na subong, why tangin na pangayo matapikan kasi ng COVID-19, anong mga benefits mo di ma'am? Oo, ang benepisyo actually nga ma-avail sa aton sini nga mga mga estudyante sa aton sini sa PhilHealth. Kasubong man siya sa mga benepisyo nga gina-avail naton, no, as regular members sa PhilHealth. So sararama para rehas ang benepisyo nga ma-avail naton. As of the moment for COVID-19, no, specific sa aton sini nga COVID-19 benefits, mayara ang aton sini nga PhilHealth nga benepisyo for inpatient care, meaning kung ang aton sini nga mga estudyante ma-confine for COVID-19, so pwede na nila ma-avail ang aton benepisyo for the inpatient care. Ikaduha, Sir Art, kung may ara man sila nagakinahanglan sila nga ipa-undergo for swab testing, no, for RT-PCR testing, so pwede man nila ma-avail ang benepisyo naton para dira. May ara man kita benepisyo, Sir Art, for COVID still, no, ang aton sini nga community isolation package. Okay. So sa aton sini mga accredited nga mga CIUs, kung dira sila i-isolate, dira sila i-quarantine, kag may mga treatment nga igahatag sa ila because again probable COVID sila or a confirmed COVID-19 patient pero mild ang ila sila nga kondisyon, no, nga hindi kinahanglan nga i-confine sa hospital, bali kinahanglan nila i-isolate, so pwede man na nila ma-avail. And another benefit is the home isolation package na available naman subong. So hindi nga mga benefits natin, Sir Art, pwede nila ma-avail in any of our accredited facilities para sa sina nga mga benepisyo or packages. Pero this program is really intended for the purpose nga because of the pandemic sa COVID-19 lang. Ang ini nga programa natin is really specific, no, para sa ating nga mga estudyante nga magpatigayon na sa face-to-face classes. Kay nakita natin, Sir Art, kung mag-face-to-face na sila, syempre ang risk of exposure nila mataas na, no? Okay. Kung ikumpara natin niya sa previous na setup natin, nga ara lang sila sa ilatag sa nga balay, nagpatigayon sa online class nila. So kung magbalik na ni sila sa pag-eskwela, dira mismo sa ating nga mga buluthuan, so may dakukit ang risk nila, no, nga makasuprer sang sini nga masakit. So syempre ang aton sini nga obligasyon sa PhilHealth masiguro naton nga ini sila protektado kag in the event na kinahanglanon gid man nila ang bulig medical, yara man ang aton sini nga PhilHealth para mag-provide sang financial protection. Okay, why niya ma'am requirement? No, kay tisubong although hindi mandatory but kinahanglan ang gobyerno gapaningguha gid to convince the public nga magpabakuna. Why niya requirements diri nga kinahanglan may makakuha ka sa insurance program, ma-qualify ka, pero dapat bakunado ka in order nga protections lawas mo. Why na siya malakip sa guidelines? Oo, ang aton niya nga polisiya sa PhilHealth, sir, wala man nag-require na dapat vaccinated, no, ang aton sini nga mga estudyante.
although of course we support no sa programa sa aton sining mga gobyerno para sa pagpabakuna kay iniisa man ka pamaagi para mas maproteksyonan pagid nato ng aton sining tagsa-tagsa ka mga lawas. Aha. Ma'am, ining mga college students sa mga state universities, sa mga kwan kabalo kita mga medyo pulupigado giman iya mo amo na gani nga to admit ini sila nagpa-kuan gin eskwela lang dira kay at least barato ang iban libre why sila obligasyon balayran sa eskwelahan no although they college student sila pero ano ini ma'am may mga consideration sa ila obligado ni sila gyapon magbayad premium nga kay nagtingwa magani mga eskwela ni sa barato lang nga bulutuan. Oo. So amo to Sir Art nung hambal natin kagaina para sa mga estudyante naton nga ma-assess ang aton sini nga social welfare officer kag makita dira sir nga wala gid man sila sang kapasidad nga magbayad sa aton sini nga premium contribution. Pwede man gihapon naton sila marehistro sa aton sini sa PhilHealth as financially incapable nga mga miyembro naton. So sa diri nga category wala man ni sila pagabayaran nga premium contribution ang magabayad para sa ila sir amo ang aton sini nga gobyerno. Okay. So malibre man ang ila sini nga pagpa-miyembro kag ang ila sini premium contribution sa PhilHealth. Pero ano ni, ang contribution at least ma-qualify ka nga makakuha ka benepisyo way man ginapangayo. Ano kalawig ni siya, ma'am? Oo. Sa aton sini nga pag-avail sa benepisyo, sir, ang manami diri kay immediate ni siya ang pag-avail naton. So wala na kita ya sir nag-require no sa number of months nga dapat nakabayad ang aton sini nga miyembro, ang aton sini nga pasyente para nga maka-avail sang benepisyo naton sa PhilHealth. So for example, sir, no nagparehistro ang aton estudyante subong nga bulan sang Abril. Tapos sa sunod nga semana or sa sunod nga bulan na-confine ang aton sini nga estudyante. Ang aton nga estudyante automatic na maka-avail sa iya sini nga benepisyo sa aton sa PhilHealth. Sa aton sini nga mga may kapasidad magbayad, ang iya sini ginbayad na 300 pesos lang, di ba, for the month of April. For those naman yung malibre, so syempre wala sila maginbayaran. But again, in the event nga ini sila ang ma-confine anytime, no, within the period nga rehistrado na sila sa aton sa PhilHealth, automatic gid sir nga ma-avail nila ang aton sini nga benepisyo. Pila na siya, ma'am? Ang ibuli, kalimbawa, ma-hospital kabi, kag nagbayad ang estudyante 300, bilang ma-avail nila siya ng package? Ang aton sir nga benepisyo, nagka-depende na siya sir sa diagnosis no or sa masakit sa aton sini nga pasyente. So kada masakit ni ara na siya sir nga corresponding benefit package. So nagavary na siya sir depende sa severity sang condition. May ara kita nga mga packages gid nga nakabutang dira. Siguro for the list of benefit packages pwede kita ma-check sang aton sini nga mga kauturan sa aton mismo nga website sa www.philhealth.gov.ph. May ara kita Sir Art nga application no sa mga Android users dira. May application kita Sir Art nga ACR search. Pangitaon lang na nila sir ang app pala sa Google app na naton. Ang ACR search once na download na nila sir, pwede na nila magamit bisan wala na sila sang internet connection. So using that app, dila nila i-encode or i-type ang description sang illness or sang diagnosis ng aton sini nga pasyente. Automatic sir magwa na dadison ang corresponding benefit package. So tako gid na sir nga bulig ang sa aton sini nga mga miyembro, especially sa aton mga estudyante kay very techy man sila no. So I would encourage them to make use of the setup para nga at least aware gid sila kung pila ang benepisyo nga makuha naton for the specific condition nga mayara ang aton sini nga pasyente. Ini sa college lang, why niya ma-include ang high school kag elementary? Sa aton sir, again sa high school kag elementary, dependent man na sila no sa aton sini nga mga members ginikanan no or sa nila sini nga mga ginikanan. So again, ang aton sini nga pangampanya yan sa PhilHealth again is really to cover everyone. So ang aton sini mga ginikanan gina-encourage gina naton nga mangin miyembro sa aton sini nga PhilHealth kay ang ila pagpamiyembro sir will not only secure sang ila mismo nga kaugalingon but the entire members ng ila sini nga pamilya kay of course sa na-mention ko na pwede gid nila ma-declare ang ila sini nga mga kabataan sa aton sa PhilHealth bilang qualified dependent nila. So again, this would include even students no nga kung ano man sila nga level, siguraduhon gid naton sir nga na-declare sila as qualified dependents ang ila sini nga mga ginikanan, especially kung nagaedad sila 20 years old and
below. Aha. Pero since kaginsugdan yun sa no gani nag-kick off ini nga program, may ara naman subong ma'am nga nag-process na kay ti do pila pa man lang ka schools ang nagbalik pero sa college ti do nag-resume na gid ang face to face. Oo. Damo naman ang process. Ang aton sini actually sir nga pag ang aton pag-enroll sa ila ongoing na ni sir no kay kung lantawon naton during the time nga mag-enroll ni sila ginapanitaan magid ni sila sir some proof no if they are indeed registered na sa PhilHealth or na-declare na sila as dependent sa ila sini nga mga ginikanan. So nagapadayon na sir ang aton pag-enroll sa ila kag amo nagapasalamat kay kita sir Art sa imo sini nga programa kay para at least ma-disseminate pagid nato no sa aton sini nga mga ginikanan kag sa aton sini mga estudyante dira nga na kinahanglan gid nila magproseso sa aton sini nga PhilHealth. Again, ang main purpose gid naton is to secure no sang health conditions sa aton sini nga mga estudyante, especially no when they avail of medical services. At least hindi na sila magproblema bala sir no in the event kakinahanglanon gid sang bulig financial humalin sa aton sa PhilHealth. Sige. So, ma-update lang kami sa imo from time to time. Pero ma'am, during the pandemic, ano man, ang inyo target nga collection sang PhilHealth, nalabot nyo man? Yes, sir. Oo. Good news gid yung sa aton sini nga mga miyembro man. Despite the pandemic, we were able to achieve our target for collection. Kag kung lang tawon gani natin, sir, despite nga wala kita nag-adjust no sa aton sini nga premium contributions, although ang lagi nato nagahambal nga dapat nag-adjust na kita no since 2020 and 2021 and even for this year, still ang aton sini nga PhilHealth was able to provide benefits for COVID-19 kag kung makita naton tagas-tagas na silang mga benepisyo, mataas ang amount. Again, because gusto gid naton nga mabulikan ang aton sini nga mga miyembro nga magasuprer sa masakit nga COVID-19. So, padayon sir ang aton sini nga PhilHealth para sa pagtihon sa mga mas maayo pagid nga mga benepisyo kag programa para sa aton sini nga mga miyembro, especially gid subong nga yara pakita gihapon sa pandemya. Aha, sige. So, ma'am Janimhi, feel free sa pagpadala sa aton sing information if in case nga needed ninyong bulig namon para at least ma-inform ang public for the benefits sa mga members kag sa gusto magpamiyembro sa PhilHealth. Salamat kay ma'am Janimhi for the time. Yes, Sir Art. Madamugid nga salamat sa sini nga oportunidad nga nakaistoryahanay naman kita no kag nakapalabot naman kita sa mga bag-o nga programa sa aton sini nga PhilHealth para sa aton mga miyembro. Madamugid nga salamat sir sa partnership and I'm looking forward for another interview naman with you. Salamat. God bless, Sir Art. God bless. Good morning. Action Hotline.